Kabombo kaangot sa aton nga Dugong Bombo 2025. Naghatag sang bugos nga suporta ang Queenbank, Queen Card, kag Queenbank Foundation sa pagahiwaton nga Dugong Bombo A Little Pain, a Life to Gain. Ini nga commitment ang ginpalabot ni Maria Alessandria O. Suarez, Acting Human Resource Group Head sang Queenbank. Bilang pagsunod sa corporate social responsibility sang Queenbank, committed din nga magsuporta sa mga inisyatibo nga naghatag sang positibo nga epekto sa sosyedad. Ang pag-upod sini sa Dugong Bombo 2025, kaupod sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kay Philippine Red Cross ang nagapakita sang dedikasyon sang Queenbank sa ikaayo sang komunidad kag sa ikaayong lawas sang publiko. Ginaengganyo man sini ang mga empleyado kag partners ng Queenbank nga magbuylog man sa sining nga kausa. Queenbank, Queen Card, and Queenbank Foundation is proud to announce its participation in the Dugong Bombo 2025 campaign, a nationwide advocacy spearheaded by Bombo Radio Philippines. The campaign, aptly named A Little Pain, a Life to Gain, emphasizes the immense value of blood donation, highlighting the life savings potential of each contribution. In alignment with our corporate social responsibility goals, Queenbank is committed to supporting initiatives that creates a positive impact on society. Our involvement in the Dugong Bombo 2025 campaign of Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, Red Cross underscores our dedication to community welfare and public health. We believe that by participating in such initiatives, we can make a tangible difference in the lives of many individuals. We encourage our employees, partners, and broader community to join us in this noble cause. By donating blood, you are not only helping those in immediate need, but also contributing to a healthier society. Together, we can make a ripple difference in effect of generosity and compassion. Si Maria Alessandria O. Suarez, Acting Human Resource Group Head sang Queenbank. Kabombo, pati gayon na buwas Nobyembre 15 ang Dugong Bombo 2025. Dululungan ina sa 25 key cities sa bugos nga pungsod kung sa diin nag-operate ang 32 ka fully digitalized AM kag FM stations sang Bombo Radio Philippines. Sa Iloilo area, kilit na kita sa Iloilo Science and Technology University kung ISETU sa distrito sang La Paz. Umpisa ina alas 7 sang aga.